Naglabot na sa 96% ang employment rate sa Region 6 para sa tuig 2025 nga nagapakita sang padayon nga pagtaas kung kumparar sa nagligad nga 3 ka tuig. Ini ang base sa pinakabag-o nga datos ang Department of Labor and Employment kag Philippine Statistics Authority. Apang samtang ginaselebrar ang mataas nga employment rate, ginpahayag man sang pareho nga ahensya ang kabalisakaran sang kahimtangan sang underemployment nga subong tuig naglabot sa 24.3%, halin lamang sa 9.1% sang nagligad nga tuig. Ang underemployment ka nagakahulugan sang sitwasyon kung sa diin may trabaho ang isa ka tawo apang hindi ini nagakaigo sa iya abilidad, kwalifikasyon o na panginahalahan lanon. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney George Ferraris II, OIC Chief Employment Promotion and Workers Welfare, iya ginpahayag nga ang job mismatch ang isa sa mga nagapanguna nga rason sang pagsaka sang underemployment. Ginklaro man niya nga importante nga koordinasyon sa tunga sang gobyerno, mga eskwelahan kag pribado nga sektor agod masiguro nga may nagakaigo nga preparasyon ang mga Ilonggo para sa mga trabaho nga angay sa ila qualification. Apisar pa man nga positibo ang datos sang employment rate, ginpabutyaga sang DOLE nga kinahanglan pagid sang mga epektibo nga mga programa agod matutukan ang isyu sang underemployment kag job mismatch sa rehiyon. Ang amon, Sir Subong, we have the data from PSA. As of April for this year, we have the employment rate around 96%. So that means nga ang aton nga unemployment rate diri sa Region 6 is at 4%. However, may ara kita underemployment rate na ginatawag, and it's in around 24%. Ang underemployment means nga for those nga already member of the workforce, underemployed sila.